Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, December 16, 2025. Bacolod LGU, nagaplano makighinon-anon sa bagong tag-iya sang prime water para sa pagpaayo sang ila serbisyo. Pagpatay sa komprador sang sapat sa Bacolod City, ginagong sang NPA. Masobra 200 ka mga empleyado sang Pontevedra LGU, ginpay dalong sa drug test. Bacolod noon, nakakuha sang bronze medal sa SEA Games. Kag sa good vibes, 2 ka job order workers ang Bacolod. Sa sunod sang masobra 3 ka dekada na regular na. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bacolod no nakakuha sang bronze medal sa 800-meter run sa SEA Games. Nakabaton sang bronze medal si Bernalyn Bedjoy, isa ka atleta nga taga Bacolod sa women's 800-meter run sang 33rd Southeast Asian Games 2025 gaginhiwat sa Bangkok, Thailand. Sa kompetisyon, nagtindog si Bedjoy sa podium upod kay Naomi Cesar, isa man ka Filipina nga nakakuha sang gold medal. Si Bedjoy naghalin sa Romanito P. Maravilla Senior National High School sa Barangay Estefania, Bacolod, kung sa diin nagsugod sa paghanas ng iya abilidad sa track and field antes siya nakalapot sa national level. Ginkalipay man ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga ang iya kadalagan nagahatag sang dungog hindi lamang sa syudad sa Bacolod kundi sa Pilipinas. Dugang pa ni Gasataya nga isa lamang ini sa mga rason nga dapat paayuhon pa ang sports program sang syudad. Sa number 9, magadubo sang 19 sentimos sa kada kilowatt hour ang balayran sa kuryente para sa bulan sang Disyembre. Buot silingon, halin sa 12.23 pesos kada kilowatt hour, mangin 12.04 pesos kada kilowatt hour na lang ini. Ini ang ginanunsyo sa Negros Power sang kahapon. Suno sa utility firm ang price adjustment bangod sa pagnubo man sa presyo sang wholesale electricity spot market o kun WESM. Kag bangod man ini sa nagnubo nga demand sang kuryente tungod sa pila ka bagyo nga naglabay sa dako nga porsyon sang Visayas nga nagresulta sa pagnubo sang 43 centavos kada kilowatt hour sa overall generation charges. Dugang pa sang Negros Power nga may pagtaas sa ancillary service charges pero wala ini nakaapekto sa overall impact sa balayran sang mga konsumidor. Sa number 8, 323 ka mga kapulisan sa Negros Island gin-promote. Ginpatigayon sa Bacolod City ang simultaneous oath taking, donning kag pinning of ranks sa 323 ka mga na-promote nga police personnel sa Negros Island region. Nalakip sa na-promote among isa ka police lieutenant colonel, 19 ka police captains, 4 ka police lieutenants, 3 ka police executive master sergeants, 46 ka police chief master sergeants, 10 ka police senior master sergeants, 58 ka police master sergeants, 65 ka police staff sergeants, kag 117 ka police corporals. Sa pihakabahin, ginabi-abi sa Police Regional Office Negros Island Region ang 244 ka mga bag-ong recruit nga patrolmen and women. Silang kabahin sa calendar year 2025 Attrition Recruitment Program sa Philippine National Police para sa NIR. Samtang gin-turnover sang PRO NIR ang pila ka mga salakyan, patrol motorcycles, police kag internal security operations equipment sa Negros Occidental Police Provincial Office, Negros Oriental Police Provincial Office, Siquijor Police Provincial Office, Bacolod City Police Office kag Regional Mobile Force Battalion NIR.
Sa number 7, 232 ka mga empleyado sa Pontevedra LGU ginpaidalom sa drug test. Nagpatigayan sa random drug testing kahapon para sa 232 ka mga regular job order kag contractual personnel sang Banwa ka Pontevedra. Gintipon ang mga empleyado sa gobyerno sa gym sang Banwa kag ginpasubmit sang ila urine sample agud nga i-test kung nagagamit sila sang illegal nga droga. Base sa resulta, 100% sa mga drug test ang nagnegatibo sa pag-usar sa ginadumilian nga droga. Kabahin ng random drug testing sa pagpabilin sa drug-free workplace sa Banwa. Nagbulig ang katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Provincial Office sa pagpatigayon sa nasambit nga drug testing. Sa number 6, pagpatay sa komprador ng sapat sa Cadiz City, ginako sang NPA. Nagakayo sa motorsiklo ang 54 anyos nga livestock buyer sang siyang ginpalapitan sang duha ka mga lalaki kag gintiro sa sitio Makilo, Barangay Kamansi sa Cadiz City. Nakaangkon sang igo sang balang biktima nga si alias Alberto sa iya ulo kag likod. Ang obra sang biktima among pagpamakal sang kasapatan kag isa man siya ka mekaniko. Duha ka mga fired cartridges sang 45 caliber pistol ang na-recover sa crime scene. Antes ng insidente, nakabato na ang biktima sang pagpamahog suno sa iya bata. Suno kay Police Lieutenant Colonel Roberto Indiape Jr., ang hepes ng Kabankalan PNP, napatay sa engkwentro ang ginalaga rebelde nga magulang sang biktima sa Barangay Kamansi sadtong 2022. Samtang ginako sa New People's Army ang pagpatay kay alias Alberto nga suno sa ila, amo mismo naghatag impormasyon sa Philippine Army agud patsyon ang iya mismo utod kag isa pa ka upod sini. Sa number 5, tuman pa kalayo sang 2028 gani wala pa sa karon na istoryahan ang politika. Inisuno kay Cadiz City sa Mayor Salvador Escalante Jr. bilang reaksyon nga isang iyang ngalan sa gina-float mangin gubernatorial bet sa 2028. Para kay Escalante, sa United Negros Alliance, wala pa ini matalakay. Sa personal nga bahin, hindi pa man siya kapatud kung ano ang mangin sitwasyon sa 2028. 64 anyo siya sa among ation nga mahimo man mag-retire na. Pero hindi man siya lubos nga makasiling nga magaritiro na siya. Ginahatagan niya man sang konsiderasyon ang partido. New Nega, wala kami istorya, wala kami ng Christmas party. Okay, nila katapos na bagyuhan, Christmas party tadi ya. Sa personal ng Mayor so far, ano ang... Well, hindi ko balo kasi I'm looking forward by 2028 I'll be 65, 64. Maritan ko eh. But then again, hindi nakabalo na. I cannot say yes and I cannot say no. Siyempre, we have a party na position na gina-consider na to. You will cross the bridge. Politics isn't being discussed. Politics is wala din. Wala din. Sa number 4, pagpamuno sang Regional Task Force Kanlaon sa karon ang ginsaylo na sa pamuno sang Office of the Civil Defense Negros Island Region. Kay na-establish ng OCD-NIR, tigayo na nga ginsaylo sa idalom sang liderato sini ang pagpamuno sang Regional Task Force Kanlaon gikan sa OCD Western Visayas. Angot sa among transition, ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6 kag 7 ang nag-downgrade na sa white alert o kung normal alert gikan sa blue alert. Nagakasayuran karon nga ang nagapangunang nga katungdanan angot sa coordination, monitoring kag response operation angot sa Bulkan Kanlaon
Ang yara na sa OCD-NIR sa idalom ni Regional Director Donato Sermeno III. Suno kay Sermeno, ang RDRRMC-NIR ang nagapabilin sa red alert status. Wala sang pagbago sa alert level status ng Bulkan Kanlaon. Yara ini sa alert level 2. Ang task force Kanlaon, minsan na sa diri sa NIR. So, diri sa NIR, red kita gyapon. Ay sila sa West Visayas, white na sila kay nag-turnover na sila sa chairmanship ng task force Kanlaon diri sa NIR. Sa number 3, ordinansa nga maga-require sang genset sa deep wells kag pumping station sa Bacolod ginaduso. May tubig sa gihapon bisan brown out ang tuyo sa ginaduso nga ordinansa sa Bacolod. Sa tuyo nga hindi madulang supply sang tubig kun mag-brown out, isa ka public hearing ang ginpatigayon sa sangguniang panlungsod kahapon angot sa proposed ordinance nga maga-require sa water distributor sa Bacolod pareho sang Basiwa Prime Water nga magbutang sang generator set sa tanan nila nga deep wells kag pumping stations. Suno kay Councilor Cesar Distrito, kung maaprubahan ang proposed ordinance sa sulod sa 60 ka adlaw, dapat magbutang ang water distributor sang genset sa ila deep wells kag pumping stations nga dapat mangin operational sa sulod sang 6 ka bulan. May multa nga 5,000 pesos sa kada adlaw ang water distributor kung hindi ini matungan. Sa karon masami nagareklamo ang mga konsumidor nga kung wala sang kuryente, wala man sa supply sang tubig nga tuman ka budlay para sa mga pumuluyo. Sa number 2, hindi man manami nga serbisyo ang nakuha sa Cadiz City sa Prime Water suno sa alkalde. Nagwa man ang balita nga nabaligya na sa pamilya Villar ang Prime Water. Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang nagalaom nga matigayon ini kay hindi nangin maayo ang serbisyo sini. Mayara sa joint venture agreement kung JVA sa tunga sang Prime Water kag sang Cadiz City Water District nga naporma mga 7 ka tuig ang nagligad. Sadto nga tion suno kay Escalante, mga 8,000 pa lamang ang konsumidor. 70-30 ang JVA pabor sa Prime Water. Karon 14,000 na ang konsumidor. Suno kay Escalante, sa mga 9,000 pa lamang ang consumers, maayo ang nangin serbisyo. Ugaling sa nagtaas ng demand, hindi na makakope ang Prime Water. Rason nga nagpaandam sadto si Escalante nga dalas ang sitwasyon base magdeklarar siya sa state of calamity. Gani, nag-expand ang Prime Water sa ilang kapasidad pagi sa pagdugang sa water pumps. Pero may mga lugar nga hindi mahatagan sang Prime Water sang supply sang tubig, rason nga ang water district ang naga-supply sini. Luyag man kung tani nila mag-transact sang bulk water, pero ini ipaagi sa water district kay wala nagabayad suno kay Escalante ang Prime Water. Para kay Escalante, nagalaom siya nga matigayon ang pagbaligya sa Prime Water sa kumpanya nga may maayong nga record sa serbisyo. There was a time na during the height of the summer, tipiding demand ng tubig, nubo supply, i-cancel ko na tani. But I made some queries sa mga friends man natin sa babaw. There were talks ongoing now. Ongoing for the purchase, possible purchase. No? Talks lang ang batian ko. But again, yesterday, there's a report na ginbakal at 1.5B. I hope. No kay kaintindi ko ang akong information ang mabakal are operators sa Manila with a good track record. So I hope na dayon ang sale.
Kaya just imagine, makancel ka sa joint venture, it's not an easy thing to do. Or i-cancelon ko si Prime Water, kay Water District masupply, naging surrender, ganyan namon sa una sa 8,000 pa lang. How much more, may 14,000 na surrender. Kag sa number 1, Bacolod LGU nagaplano makigsugilanon sa bag-o nga tag-iya sang Prime Water para sa pagpaayos ng ila serbisyo sa syudad. Sa interview sang media kaina sang aga kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, iyagin siling nga ang pinaka-importante karon amo kung paano mas mapaayo ang serbisyo sang Prime Water sa mga konsumidor. Kung tigayo naman gid ma-finalize ang gin-report nga pagbaligya sang pamilya Villar sang Prime Water kag ang pabilin nga kasugtanan sa Bacolod City Water District, luyag sang alkalde nga makapungko upod sa bag-o nga management. Klaro niya, ang syudad hindi man party sa tunga sa JVA sa Basiwa kag sang Prime Water. Kung mayaras ang kapaslawan sa bahin sang compliance ng Prime Water sa ilang kasugtanan sa Basiwa, kung tani look out na ini sa katapos ang Basiwa Board kag ini ang sadto pa man gin-aksyonan na. Para kay Gasataya nga ginhulat pa sa ulihi nga bahin sang sini nga tuig. Pero ang syudad ang hindi man pwede nga makapabaya. Gani ginapaabot sang alkalde nga makapungko upod sa ginapaabot bag-o nga liderato nga maga-take over sa Prime Water. Wala compliance sila, dapat tinimo na way back. I was informed as early as March, may mga violations na naging submit sa board na wala nila kinaktuan. Diba? Dapat kinaktuan na nila na. Sa Good Vibes, duha ka job order workers ng Bacolod sa sulod sa masobra 3 ka dekada, gineregular na. Kinakabi nga temprano nga pamaskwa sa duha ka job order workers sang ginpahibalo sila ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga regular na sila nga empleyado sang LGU sini nga Disyembre 16. Kay nasang aga, ginpatawag sang alkalde Sanday Ronnie Cordova kag Andrew Bisquera nga sa una wala sila makahibalo kung ano ang rason sang amo nga pagpatawag. Dakong ilang kalipay sang ginpahayag sa ila nga regular na sila nga empleyado sang syudad. Sunod kay Ronnie Cordova, 34 katuig na siya nga nagaserbe bilang job order worker. Gani hindi niya matago ang iya kalipay matapos ang madugay nga pagbulat para sa regular nga posisyon. Samtang si Andrew Bisquera naman, ang residente sa Barangay 12, nga gin-relocate sa Araw, Vista Alegre, kag pareho man nagpasalamat bangod sang oportunidad nga ginhatag sa ila. Dako ko pasalamat ko kami nga ini nga Pasko 2025 kung hindi ko ginmalipat sa Panginoon. Agin regular. Kami ginambal natin wala natin gina-check naton ang mga dugay-dugay na nagaulumbra diri sa syudad ng mga job order. So as much as possible kung may available na mga opportunities for them, sila gid ang atong gina-prioritize. Kita naga-shoutout sa ating mga live viewers. Kay Sara Belegorio, hamba niya, good afternoon, Digicast Negros. Shoutout lang, palihog sa Barangay Tibsok Council. God bless sa Barangay Tibsok. Shoutout daw ha. Maricon Gamboa Hayashi, good evening Miss Barbara and Digicast from Japan. Shona Pagran, maayong hapon Negros, kag Ma'am Barbara watching from Kuwait. Of course, good afternoon kay Sir Romel Mahilom Galio. Kay Gloria Bantige, good afternoon, Digicast NIR, kag Ma'am Barbara Mijares, watching from Pulo Pandan. Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros, and Ma'am Barbara, watching from Payao, Binalbagan. Shona Evangelista Caredo, good afternoon, Digicast Negros, watching
from Singapore. Good afternoon daw ba ni Cesar Holito III. Sar, happy birthday, Gid. Happy 23rd birthday. Jessery Garucha Hevero, maing gabi. Digicast Ma'am Barbara watching from Himamaylan. God bless everyone. Please shout out kay Toto Shan. Toto Shan, hello sa inyo dira. Nene Grande, good afternoon Miss Barbara, Digicast Negros. Watching live, keep safe always, and blessed Tuesday. Blessed Tuesday man sa imo, sir. Kay Elumba Turagsoy, good afternoon man sa imo, sir. Kagamuya itong top 10 stories of the day, tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.